nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo, bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo, bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa, kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya at abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Bistado! Ito magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Bistado! Nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Bistado! Korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, Bistado! ganing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Bistado! Alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Bistado! Bueno mga kabyanan sa liwat, may aga naman sa inyo, tanan-tanan. Pagpagpo, Good morning sa bilog nga Western Visayas. igugma. Mayong agagay sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Mga handong pasanungit sang Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. ganing mga Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. kaso kay John Kag isa ka Component City sa bilong probinsya sang Iloilo. Kapulot. Kag sama kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. John Kapulot. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Iya nga Kapisaklan, kag Antique. Kapulot. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Tapuson. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Ikaw at ako sigurado. At sa kutob sa marabutan sining aton nga pagwaragwag. Porsigido Sa inyo tanan mga kabyanan, mayong aga. diri sa Kag welcome na. paghigugma. Diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. Atong pagpugyon, Bistado! atong mga handong. Sa kinandan mga kabyanan diri sa aton nga pagpangalagad. Ang
Liwat kita nga mga talakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues nga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kang nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong aga di sa aton nga pagpangalagad sa kinandang. Mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information, mga report kag information nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sunod sang 24 oras. Sa kinandan mga kabyanan, ako naman nyo abyan sa kanginan ang inyo Idol John Alojado Capulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga kabyanan, today is Tuesday, November 22, 2022. Ato sini nga pagpangalagad mga kabyanan, magatalakay na kita sa mga pila ka mga talagko nga mga issues. Wow, sa 22 na kita, pila ng kadlaw ang nabilin man. 31 days. Mga kabyanan, it's 22 na kita no? So 31 days more to go before Christmas. Bebe saan lang bulan gleo mga kabyanan, no? Sa ato sini nga pagpangalagan mga pila ka mga dalagko nga mabalita kag information sa ato sini nga mga issues nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagan, hindi makalipat sa aton nga mga tagpalamati sa aton mga kauturan. Di ka mo magkalipat mga kabyanan sa share, no? Kag like kag pag-follow sa nga aton sini mga kabyanan nga Facebook page. Salamat gid. Thank you. Kaya nga aton sini nga GCNL o kunang June Capulot News Live. Nagbalik na mga kabyanan sa normal nga operasyon. Nadula na ang ginpataw nga violation. Nadula na ang nadula na mo nga damo sa nagapamangko sila nila idol. Ang imo nga page hindi ko na makita ha. Mga kabyanan, ang aton nga GC News Live na video may gamay nga issue sa nagligad, no? So subong nakabalik na. So thanks God. Salamat kid, at least nakabalik na nga ato sila nga GC News Live. Normal na nga sini mga kabyanan nga operasyon kag function. Ang ato sila nga radyo bistado yati steady pulso lang. Ara lang gyapon ang aton sila nga radyo bistado mga kabyanan, no? Steady pulso lang. Gani sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan. Kita sa mga pila na ka mga dalagko nga mabalita kag information, may nga galang gali kag happy panyaga sa mga nagapanyaga da. Sa mga wala pa nagapanyaga ti matamat ang muluto da. Tanan nga mga tricycle driver, mga taxi driver, at tanan-tanan nga mga driver nga naga-monitor ka nagalantaw na diri sa aton nga pagpangalagay sa aton mga kauturan sa abroad. Sa aton nga makauturan sa abroad, mo sa espesyal nga aton nga mga OFWs. May ngaga sa inyo taranta, no? May adlaw sa inyo da, kung adlaw sa inyo, kung gabi da, may gabi man sa tarantanan dira. And naman sa aton sining nga mga seafarers, din makamungabahin sa kalibutan nga nagapautaw-utaw sa kalalawran. Kag kitaon kamo diri sa aton mga kabistado. Kag makalapot lang kami da sa inyo. Sigihan nyo lang da. Hindi ka pagkalipat may kabistado sa pag-like at pag-share and sa especially ang pag-follow sa ato sining Facebook page, and of course sa ato sining mga viewers nga mga gusto nga mag dire-diretso sa paglantaw mga kabyanan sa ato sining simultaneous kitaon makita sa aton nga sa aton sining gali nga YouTube channel. Ang ato sining nga YouTube channel amo ang Radio Bistado YouTube channel. Share mo da. Kadto kamo pangitaan nyo pag kadto no sa mga YouTube. Pangitaon nyo i-search ninyo ang Radio Bistado mga kabyanan. So sa Radio Bistado amo na siya ang aton sining YouTube channel mga kabyanan. Okay? Sa aton sining mga followers sa TikTok, pagitaan yung mga kabaran sa ato sa mga may TikTok bala nga kwan. Basta TikTok kanila i-follow ninyo ang ato sining nga TikTok channel. Ang ato nga TikTok channel amo ang Radio Bistado TikTok channel.
Porsigido may magserbisyo, di may ara kita nga kwanda. diri sa syudad Ara sang kita nga pagahimuon nga pakuntes mga kabir sa ato sila nga TikTok ha. May ara kita nga TikTok challenge. mga handog. Gani sa ato sila magkauturan sa ato nga mga tagpormate sa ato mga viewers na. Follow lang, follow ah. Gani mga kasiman. Sa ato sila nga pagpangalagan mga kabistado diri kita karon sa mga pilana ka mga dalagko nga mga balita kag information. Ato sila nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagan. Nga pagserbi Mga katapos ang kapulisan, mga sa especially ang aton nga Iloilo Provincial Police Office. kapulot. Pagpamuno mga kabiyanan ni Police Colonel Alinio. Oga, iya nga Hindi malimpyo. maka-explicar sang maayo kung Kapulot. paano nila ini na dihon kag naplastar ang pagpasaka sang kaso sa mga ginpangmitlang mga kabyanan nga lima tanan ka mga suspek 11 kabilog ang mga ginpasakaan sang kaso sa 11 kabilog mga kabistado nga ginpasakaan sang kaso may ara sila nga na-identify nga 5 kabilog. Pero sa 5 kabilog nga ini nga mga subject o kung mga suspect, mga kabistado, naging pasakaan sang kaso, wala diri sang maging tudlo kag wala diri sang maging hambal kagin tudlo ang aton nga mga pulis nga amo mga kabistado ang trigger man. Kampiyon no? Bistado! May nami klase kapasakaay kaso ni. Kapulot. No? Tampad nga Kasi wala laban-labaning kinasuhay ni mapariyo man isang natabo bla to sa kay Clear Jergos bla nga Problema sa inang alimunaw lang bla. kay Nga naalimunaw lang nga kaso subot. Kita nyo sa kaso nga ginfile nila sa kay Clear Jergos nga ato mga kabistado amoryonis di garapon ni Santissima ang nabilin to nga may trabaho. ginpasakaan sang kaso ang nabilin isa na gid lang katawo. Bistado! Ang mga iban to nga mga importante ka mga important karakter to nga mo gitong dapat ang mga ginatudlo nga mga mastermind mga kabera why gito why tupa to. So amo man ni mga kabistado natawa nyo bla ay 5 kabilog nga mga suspect rin mga subject naging report mga kabistado nga amo ni sila ang 5 nga ini ang gintudlo nga mga subject or mga suspect sa patay sa 3 ka mga biktima Tampad nga pagserbisyo. nga amo sanday John Paul Bosque, Idol si Mark Libaw, ang problema kag ining si Floyd Fernandez mga kabistado. Don kapulot. Di karon Nga corruption iya nga tapuson kay Idol Don kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. now karon mga kabistado ang natabo dire Upos kita na sa 5 nga ini nga mga ginpang mensionar kag ginpang mitlang nga mga pangalan mga kabistado ni sang aton nga mga pulis ilabi na gid sang SITG Palibos Fair. Ang 5 nga ini wala sila sang itudlo kung sino kung sino ding trigger man Yunis di garapon ni Santissima basta lang magpasaka sang kaso mga kabistado pagkatapos wala sang kwan wala nakabutang diri kun kag wala diri ma-plasta lang para kung ano ang ginpartisiparan sang sining mga subject ni sining mga suspect nga ini. Kay ang ila nga ginbasihan kuno circumstantial evidence. Yunis ti garapon ni Santissima gid. Mga kabyan, mo man natabo to sang una sa kayanhing Jimmy Punsalan. Circumstantial evidence man to. Kayanhing Jimmy Punsalan bla to sang una. Nami subong nga aton nga mga pulis maghimo ka magdihon sa mga kwan sang mga pagpasaka sang kaso. Kamakon mo dati pamangkuton mo ti amo ni mo to. Colonel si Colonel Alinio bla. Si Colonel pila kabilog ang ginpasakaan yung kaso. Colonel sino ni sila? Anong ilang mga partisipasyon ni? Sinong trigger man? Paano nalakip dira ang mga pangalan sa amo ni mo to? Sabat siya ni Colonel Alinio may kabaran simple lang mga kabistado. Sabat ni Colonel Alinio kag sino tong kwanto sino ganitong bago nga spokesperson subong sang Iloilo Provincial Police Office sang ilabi na gid sang inang SITG Palibos Fair. Ang ilang eksplanasyon simple man lang mo silingati na pasaka na namon ang kaso
hulaton ta na lang ang korte nga amo ang maga-decide sini. Hulaton ta na lang kung anong ila sini nga mahimo kag i-decide ang parte sa ginpasaka nga kaso sa malipot nga sugilanon. Mga kabistado, bisan pa nga ang aton nga mga miyembro sang pamilya, mao sa especially ang nanay mga kabistado ni Floyd Fernandez. Naghambal siya nga ti kwan gid siya, satisfied gid siya kuno ya sa kwan sa effort na ginhimo sang SITG Palibos Fair nga nagpulaw bugtaw gid kuno tudo para nga mahuman lang kag mahimo ang pagpasaka sang kaso kontra mga kabistado sa siling mga suspect nga ini. Dissatisfied gid ya katama siling niya ang ining iloy mga kabistado ni Floyd Fernandez sa effort nga ginhimo sang SITG Palibos Fair. Most especially kay kuan kuno mong gasulay kuno sa ulan si Kernel Alinio kag kadto sila balay kag kagabihan kuno sing istorya lang dito para lang gid nga maplastar ang kaso mga kabistado. Mga kabistado, ang mahambal ko lang simple man lang ni mahambal sa ngaton kag tugda sa ngaton nga mga pumuluyo. Ang tugda sa ngaton nga mga pumuluyo, way gid na problema ang pagpasaka sang kaso. Ang pagpasaka sang kaso mga kabistado, okay lang na iya. Sige lang na iya nga pagpasaka sang kaso. Importante may mapasaka sang kaso or may mapasaka nga kaso. Ang problema diri mga kabistado, abi nyo kunano, kay inabalaang ginpasaka man matuod ang kaso, pero pag-abot mga kabistado sa piskalya lang, pasi barakon magtugaplak na bla, bangod sang kakulangon sang mga ebidensya, kakulangon sang mga kunano pada nga mga kinanglanon para mga kabistado sa pagpamatuod nga masiguro naton nga ining mga ginpasakaan sang kaso amo gid ni sila balang matutuod nga mga suspect. Sila gid man bala ining mga suspect nga ini kay way gani galalangot ni hindi gani sila ka explicar kay hindi sila gani ka plastar sang maayo kung paano natabong insidente nga sila sini ang mga ginpasakaan sang kaso mga kabistado. Lumusot ang mga pangalan nga ini. Parehas ang pangalan ni Michael Puras ni Michael Kiatson nga ini. Kay amo ni sila yung mga kabistado ang mga kwan kuno mga mga naga-operate kuno ni sila sang sing isabong. Pagkatapos ining si Vincent Llamado ni naglulusot lang ni mga ngalan. Kaway ganin balang kung anong partisipasyon nila nga ini. Nagpati lang kamo sa hambal ni Jebron Paruhinog. Nagpatigid kamo sa hambal ni Jebron Paruhinog. Mga kabistado, nga ang hambal ni Jebron Paruhinog may utang. Mga kabistado, nga pila ka milyon ining si John Paul Busque may utang nga balayran dito sa Isabong. Kung may utang ako mga kabistado sa Isabong balayran nga tungang gabi ko makadto dito sa may lugar nga tungang gabi gid ako makadto sa lugar para magbayad lang sang utang. Hindi pala pwede man nga pabawasan. Hindi pala pwede man nga mapagahan kay mabayad ka naman lang sang utang kung utang gid man ang gibayaran sa Isabong. Amo na mga kabistado. Tapos ang motibo kuno parte kuno sa kwana sa utangay sang kwarta mo na kuno ang motibo sigurado kamo nga mo nang motibo mga kabistado sa sining kaso karon mga kabistado sang pagpasaka na sang kaso sang SITG Palibos Fair sa 5 tanan ka mga nagkarab or sa 5 ka mga suspect nga mo ang ginatudlo nga involved sa kaso sa pagpatay. Sining 3 ka mga biktima nga si Busque, si Libaw, kag si Fernandez mga kabistado. Sa istoryahan tara karon diri sa aton nga pagpangalagad ay kanamiton nga klase kag ay puwerte nga abilidad sang
aton nga mga pulis. Inablang ma-file sila sang kaso pagkatapos let the court decide kuno dayon kay aron na pasaka ang kaso. Amo nagali ang estilo subong sa aton nga mga pulis. Bahala na dahil ako ma-dismiss da, bahala na kung kulang ilang ang mga ebidensya, bahala na lang hindi nila ma-explicar sang mayo kung nga ang nagkaladarahi kining lima nga ini may trigger man gani wala sa may matudlo. Mga kabistado, bisan pagani nga ang trigger man wala pagani sang may itudlo nga trigger man, importante mapasaka ang kaso. Problema sa droga. Amo nang ginalantaw naton kag ginahambal naton nga kabay pa nga sa pagpasaka sang kaso nga ini kung sino ang ginpasakaan sang kaso kabay pa mga kabistado nga sila gid ini ang matutuod nga mga suspek. Kay kabudlay mga kabistado nga magpamatbat kita sa sining mga tao nga ini nga wala sang matutuod nga partisipasyon. Kay hindi basta-basta nga kasong ginpasaka sa ila niyo. Ang kaso ni sa ila ginpasaka multiple murder, hindi kay siling nga multiple homicide, kundi multiple murder ang ginpasaka nga kaso kontra sa sining lima ka mga suspek kag sa anom pagit ka mga jandos, mga wala ma-identify nga mga anom ka mga jandos mga kabistado. Tining anom ka mga kwan, paano ka mo nag-put up nga may ara pagid nga anom ka mga wala makilala araw-araw na inutangay mabanani kung inutangay ginistoryahan pagkatapos wala makilala sining lima ka mga subject persons, wala nila makilala tong anom pagid nga may anom pagkamo ka mga jandos nga ini sinone. Amba sa akon migol niya pare nga preparasyon nila ng anom nga mga jandos nga kung panalitan nga may ara sang matutuod nga magtuhaw nga mga suspek kakon may ara sang matutuod nga mga suspek amo na nang ilang ihambal nga amo na silang mga jandos. Estilo mga kabistado sang perte ka nasig maghimo sang istorya, mahinay sa inyo katama maghimo sang investigasyon may kang tanan sini kung kwarta gani sa mga piryahan nasig sa inyo nga mga yudikaka kamo. Abi nyo may kunak balo ari ay may naga-tip diri sa akon mga kabistado ayo siling sang kwan Dios sang mga migo kundi nga nagpadala sang mensahe mga kabistado siling nila kabistadong John dasig sila na mahinay sila mag-imbestigar may kang tanan sa mga pinatsanay nga nagaluntad ri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Pero kung parte gani sa koleksyonan isang kwarta sa mga piryahan dasig sila may kuta pa. Grabe ba? May kuta. Serbisyo makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga iya nga may kuta pa kuno. Idol John Kapulot. Namati kong ginakuta nila tagalabot mga tag 15,000 ang kuta. Kaya hay kaluluoy man mga piryahan sini. Mga kabistado kakita kamo sinasang kwan, kakita kamo sinasang inang kwan, kakita kamo sinasang mga piryahan bla sa mga fiesta kundi may ara nga mga pulo piryahan. Mga kabistado. Grabe kuno ang kwan, grabe kuno ang diskarte subong sang mga kwan, mga kilala ko. Sa mga membro sang pulis naton. Halin kuno sa region hasta kuno sa probinsya hasta sa hipe. Noryonis ti garapon puro kita ng mga aswang sa kwarta. Puro kita ng mga dalok-dalok ka mga sungak-sungak sa kwarta mga kabistado. Mga ang mga piryahan, subong mga piryante, subong gantos nga magkanto sila sa mga fiesta kang magpapirya-pirya mga kabistado ginagwaan sila, ginapangayuan sila sang kuta
Ginambalan sila nga ihatag nila ang amo nga kuta ho. Kung hindi makabayad, mga kabistado, hindi sila pwede makapangpirya. Kung makapirya, man sila pangdakpon sila. Na amo nang abilidad sa mga pulis, dra kamo madasig nga mga yudikaka kamo. Dra kamo madasig nga mga dipatula kamo. Pero kung parte sa investigasyon sang mga nagaluluntad nga mga heinous crime, mga kriminalidad nga nagaluluntad ri sa aton, hasta sa illegal nga droga, ka mga hinay sa inyo nga mga yunikang garo kamo. Ay kanami siya, yunis tigara po ni Santisima kamo karon. Mga kabistado, kampyon sinyo. Istoryahan na karon mga kabistado diri sa ato sila nga pagpangalaga day. Pasensya gid sa aton nga mga kauturan na medyo mahina-hina gawang signal naton. Mo na nga medyo gamay-gamay gawang ato sila nga mga viewers no medyo nagahina ang ato sila nga mga viewers. Sa Radio Bistado ta sobra lang isa gatos. Ang aton nga GC News Live kuano ga tiyog ga tiyog mga kabistado. Kuan pa lang ayahay. Ara pa lang sa mga sulusisinta ga daway ga saka haw. Nagigad mga kabistado pinakanubo is ni mga tag 800 na 1,000 mga viewers nato subuno kanubo nagikatama. So amo na mga kabistado kani wala nga chilo tiyaga lang kamo anay kay actually gin pakadto na naton diri ato sini nga internet provider ginantaw nila daw okay man kuno pero pag magdamo na gani ang makasulod sa ato sini nga programa dira nga nagaigod na dayon ang ato sini nga programa mga kabistado sige lang kay may ara na kita sang ideya nga mga pamaagi para mga kabistado nga magnami pag magtayuyon ang aton sini nga signal sa kada udto diri sa ato sini nga pagpangalagan. Sa iba naton karon nga mga balita kay information, check naton ang mga balita kay information nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan mga kabistado sa mga natipon nga mga balita sa mga headlines ang ato sini nga mga reporters. Diri kita karon sa mga headlines ang aton nga mga patrol reporters sa mga kabistado. Una naton nga headlines Duwa ka mga persona pilason sa nagluntad nga aksidente sang salakyan sa may barangay Baybay sa Roa City. Samtang sa iban pa nga mga balita, iban pa nga mga headlines, mga kabistado. Ako sigurado may trabaho. Lalaki na sapwan patay sa banwa sang Barotac Viejo. Kaglakip na diri ang shooting incident kinagluntad man sa tunga sang Magtiyo sa may banwa sang Kalinog. Ang tiyo na pilasan. Pagpagikaroon nga mga balita kag information halin sa ato sining nga mga reporters mabatian ang mga detalye sining mga balita upod sa inyo sining mga reporters. Kit kabistadong Joshua Haka, kabistadong Vincent Villano, and kabistadong Bonnie Somblingo. Upod man mga kabistado sa kay kabistadong Joel Abilay. Kag may manugsulod kita nga kuan nga reporter angkor man reporter angkor nga naka-base mga kabistado sa Negros Occidental. On may ara kita nga angkorman nga naga-base sa may siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. May ara makita nga angkorman nga naga-base mga kabistado sa may area sang probinsya sang Negros Occidental, no? So may ara kita sina nga palabuton nga manginang kurman nga nagka-base dira sa may probinsya sa Negros Occidental. Kagani standby sa aton nga mga tagpermati sa aton nga mga kabistadong mga kabistado kay ang tanan nga mga concern kag tanan nga mga dalagko nga mga balita sa Negros Occidental pagkatalakayon man ina sa aton nga angkorman dito sa Negros. Among isa natawag naton nga Radio Bistado Western Visayas. Pag-program kita tiang aton concern puro tanan Iloilo. Ang program naman ang angkor naton tos Negros ang concern bilog naman nga Negros kag Bacolod City. Mag-program ang aton nga Capiz mga kabistado. Ti ang concern puro naman tanan mga concern sang syudad sang Rojas bilog nga probinsya sang Capiz, hindi bla?
Bistado! So muna. Sa sunod matamaton talaga. Sunod plakadlaw may ara naman kita nga kuha naman sa ang sa kuha naman tang sa Antique, sa Clan, sa Gimaras. Mga kabistado para nga matingob na naton ka matapos kag malabot na naton ang bilog nga Western Visayas mga kabistado. Oras naton karon nakalabot kita sa 52 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Diri sa aton nga pagpangalagad. Acknowledgement anay sa ato sini nga mga viewers sa aton karon nga Martes nga edisyon. Mga viewers naton sa GCNL si Jan De Los Santos, Marinette Manikan, Yolanda Diamante, kay Rhea Capanas, kay sila niya 32 days pa ang Christmas. Gani siling ko 31 days before. Meaning, magambal kita nga before, but silingon pagkasunod pa ng adlaw siya mag-Christmas eh. Yang 32 days na iya, Christmas na. Namo na saya, no? So, ngaton nga isip yabi, kwan eh, no? Yolanda Diamante. Ngaton nga isip yabi, before Christmas eh. So, siling ko 31 days more to go before Christmas. So, pero kung maghambal kita nga 32 days, Christmas na. Diyan mo na siya, 32 na eh. No, hindi bla. Pero kung 31 days, before Christmas. Ay nila. So muna siya. Kay Rhea Capanas na kwan, shout out man. Peter Standarte, shout out. Julius Valguna Flamiano. Shout out man. Kay Erika Aligro, shout out. Kay Baba Sanji, shout out. Kung Choylan sa iyang butchikik ang iyang kuan nga sulat. Kung Choylan butchikik iyang sulat, hindi maintindihan. Chinese. Joniel Gamayaw. Diya mahina ang usad idol. Gani, kay Mimi Ladua. Good morning, watching from Abu Dhabi. Kay Bert, good afternoon. Perna Salvilla, kasabad si Imo, layas din niya, wala pulos di post mo ho. Sigurado. Ginakuha na niya, ginabiray si Baba sa Janji. Problema sa droga. Kaya sa Kenchinde, basinchik na siya. Malaman, kuha na ng scammer. Kay Princess Isar Darap. Mayong, kuha no? Mayong hapon. Shout out. Kay Laila Uhoy, watching from Kalinog, si Aris Batilier, shout out man. Kag sa kay William Dakyanan, Minda Magno, and Erika Aligro. Ayos! Wala, sige! So, thank you sa mga GCNL viewers naton, sa mga June Kapulot News Live viewers naton. Sa aton man mga kabistadong Radio Bistado viewers da. I-acknowledge man nato sa mga kabistadong viewers sa Radio Bistado. Gina Makuko, kay Edmark Flores Hilario, Yad Ngaga, Wilfredo Cervales. Shout out man kasi kay Vilma Panis, kay Donnie Gardusi Altamia. Shout out sa familia Altamia sa Roa City, Capiz. Kay Alamis Marcos. Maingod to Idol John diri sa Boulevard Mulo. Kay sa kay Aimee Bacusa de Fiesta. Ayong agaman. Thank you sa pagpagikupo diri sa ato sining Radio Bistado program, mga kabistado. Kay Kinkin Nava is watching. Si Mercedes Malquerido, Marti Salapantan, kay Joniel Gamayaw, si Noni Palma Puniel, kay Mercedes Malquerido, kay Andrew T, kay Giovanni Pacora Brillantes. Sumat sa pagkikupo diri sa ato sining pagpangalagad mga kabistado. Hindi kahina sa aton nga signal, no? Ato sining internet mga kabistado ga utod-utod. Pero sige lang. Sa sige-sige ni karon nga kuan ni ara man lang na sila.
Sa ato sini nga pagpangalagan may mga kabistado, prober kita magdiretso sa iban pa naton nga mga issues nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagan. Mga kabyanan, aton karon nga ikaw at ako kay John Kapulot na kay Idol John Kapulot ang nga pagserbisyo dili kita mga kabyanan sa iban pa nga mga pulot importante nga mga kinanglanon sa ato sini nga pagpangalagan. Kamo magkalipat mga kabyanan na ato sini nga programa ginasakdag sa inyo sang Ever Young Capsule. Ang Ever Young Capsule mga kabistado, isa ini ka kampiyon nga nga produkto. Sigurado may Isang nagaisahanon gid lamang mga kabyanan nga food supplement nga makabulig sa pagbulong sa aton nga mga ginabatyag nga mga balatian. Basta gani mga kabistado nga problema nyo sa diabetes, may problema kamo sa diabetes, may problema kamo sa high blood, problema kamo sa mahina inyong sini nga immune system, problema kamo sa mga manoy nyo, problema kamo sa mga manoy nyo mga kabyanan, problema kamo sa tanan, no? Basta sa inyo sini nga masupat nga hindi mapino, mga katol-katol sa panit, no? Mga kabistado, ari na sa inyo ang pinaka the best mga kabistado, ang Ever Young Capsule. Ang Ever Young Capsule, isa ka kapsula food supplement nga may aras ang kampyon nga epekto nga medicinal value sa ato sini nga epekto nga manami sa ato sini nga lawas. Kay man nga may ari ini siya mga kabistado nga mga sangkap nga naga hatag sang pabakod, no? Sang aton sini nga immune system. Bistado! Una-una gid ang iya sini nga epekto, no? Ang sangkap ya sin actually may ari siya nga inang marine calcium in citrate form. Bistado! Ini mga kabistado ang makabulig para sa aton nga mga ginabatyag nga mga balatian parehos abi sang Bistado! number 1 ang paghatag ya sang pagpanami sang pitik sang aton nga sentido para nga mangin manami ang electrical signal halin sa aton nga utok palibot sa bilog naton nga kalawasan. Bistado! Ubot silingon nga once nga magnami gani ang iya sining paghatag ginatawag naton nga firing of neurons. Bistado! Sa aton sining lawas ini makabulig para sa pagpadula sang aton nga mga palaminhod sa aton sining lawas. Bistado! Ay mga nabatyagan kita blang nga palaminhod inablang kon maunay sa blag kundi kita nyo hindi nyo mabatyagan daw nagapalang damol ang inyong nga mga unod, ang inyong nga mga kamot, ang inyong nga mga braso, no, daw palang damol. Bistado! Mga kabistado, amo ni siya ang pinakanami nga gamito ninyo. Bistado! No? Nagapadugang ini papagsik sa aton nga lawas. Bistado! Sa heart contractility, o kung ginatawag nga pagpitik sang aton nga tagipusoon, maayo ini siya kay ginapanami niya kay ginapakampyon niya nga ato sini nga blood flow sa bilog naton nga kalawasan. Bistado! So kung manami ang paglibot sang dugo sa aton nga lawas, manami man kag alisto man ang aton sini nga pagkatawo. Bistado! Mo na sang inasiling bala nga kun buhi imo dugo, buhi man si manoy mo. Bistado! Kabulig ini mga kabistado sa pagpampabaskog sa aton sini nga lawas kag pampabaskog sang aton nga resistensya. Bistado! Kag ini siya ang nagabulig man sa pagpabakod sang aton nga mga maskulo. Bistado! Nagabulig sa pagpabaskog sang aton nga mga katulanan. Bistado! Ang pinaka-the best ang ginatawag naton nga cell regeneration, no? Bistado! Cell regeneration o kon ginatawag naton ang pagpali o kon pagpaayo sang mga na-damage naton nga mga cells o kon ginatawag naton nga body repair. Bistado! So kon ang aton sini nga mga cells mga kabistado nagakuan, no? Inang nangin maayo sa aton sini mga kabistado. Bistado! Inang amo ina ang makabulig sa aton para mga kabistado nga magbalik ang ato sini nga pagkahuben. Bistado! Inang aton sini nga lawas magapabilin nga huben, edad talang nagatigulang prong lawas ta
magapabilin nga huben mga kabistado. Bistado! Amo ina mga kabistado ang kampiyon nga function kay pinakadabes kay nga function sang everyang capsule sa aton nga lawas. Bistado! Dako man na mabulig niya sa aton nga blood sugar kay ang calcium nagahatag ini kay nagadikta ini sa aton nga pancreas nga magpagwa sang insulin para nga balansihon ang aton nga blood sugar. Bistado! And magluwas sina ang pinakadabes pagid kay ang ining everyang capsule makabulig para sa pagpaseksi sa aton nga lawas. Bistado! Botsilingon, makapaslim sa aton nga lawas. Kagahapon, aw sang Domingo gali, nagpabakulod ko. Bistado! Kay may nag-request gito nga mabakal sang 25 bottles bla. Bistado! May 5 ka butilya gayagin bakal nga tingob nga muniho kundi isak butilya nga inyo. Actually, isa ka bottle nga ini, mga kabistado, mani kadako nga bottle, ang unod niya sini is 15 capsules. Bistado! No, so, 15 ka kapsula mo lang ng unod niya sini, so pwede ka mo makabakal gidya binutilya man nga, magtag 14.50 man lang ng isa ka kapsula, so sa 15 ka butilya, or 15 ka kapsula sa isa ka butilya, mga kabistado, Bistado! ang bili sini is only 217 pesos and 50 centavos, no? Mga 217.50 malang ng isa ka butilya ho, no? Bistado! 25 bottles kaya ang ginbakal sang akon nga inang sang nagasuki nga nagagamit sini mga kabistado. Bistado! Og tingob ya bakal ya mo, no? Sa dito sa Bacolod, temo na nga sang Domingo nagpabakulod gid ako ka magdulong sa iya to kay Bistado! kinahanglanon gid nga inom sang iya sini nga tatay, no? Kag sang iya nga ugangan. Bistado! Kag daw halos bilog nila nga pamilya gagamit sini mga kabistado sang everyang capsule. So muna nga bakal ya tingob-tingob gid. Bistado! Sa mga gusto magbakal sini mga kabistado sang everyang capsule, ma-share kamo sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. Bistado! Pero kung wala gid kamo mga kabistado sang baklan dira sa inyong nga mga butika, pwede kamo makakontak diri sa aton, no? Pwede ka mo maka-text o kung makatawag diri sa aton, mga kabistado. Bistado! Pwede ka mo maka-text o kung makatawag diri sa numero ang 0926-024-9996 Bistado! o kung sa 0949-904-5164. Bistado! Kung gusto nyo magbakal sinisang everyang capsule, mga kabistado. Bistado! Ang mapasalig ko lang sa inyo, nga sa amon, ariyo, way na ni unod, no? Iyan na lang nga itsura nga napakita ko sa inyo, kay naubos ko na inom, sulod yan. Bistado! Mga kabistado, ang akon nga naubos ang inyo, yung mga 4 na kabato lang akong naubos inyo, sa everyang capsule. Bistado! Kaya ang ginainom ko, tag 2 ka kapsula, mga kabistado, sa kada adlaw. Bistado! 2 ka kapsula ni, pagbugtaw ko sa aga, mag-nutbrush lang ko, ka mag-inom sa ininit nga tubig. Bistado! And then after pag-inom sa ininit nga tubig, no? Padalundunan sang 2 ka bilog nga everyang capsule, mga kabistado. Bistado! So ang edad nyo lang nagatigulang, pero ang lawas nyo, everyang sa gihapon. Bistado! Ako ya mga kabistado, makarekomendar ko ya sa inyo sa gustugid, no? Parte sa everyang capsule. Bistado! Kay ini mga kabistado ang ato nga daan nga ginagamit, no? So ako ya mismo nagagamit na sini, that's why gina-introduce ko na sa inyo kay naganami ang epekto niya sa aton sini nga lawas, mga kabistado. Bistado! Kang mga yan nagligad to, nagkadto kami to sa may Banwa sang Igbaras bla. Bistado! Kadto kami to sa kay Mayor inang Jovic Scorpion. Bistado! Kadto kami to sa kay Mayor Jovic Scorpion kay gin-imbitarya kami to nga maghampang sang basketball. Bistado! May ara kami sang ginatawag naton mga kabistado nga kuan bala ng friendship game, no? Bistado! Naginhiwat dito sa may gym sa Banwa sang Igbaras ang nagligad nga Sabado nga adlaw. Bistado! Apat ka quarter. Bistado! Tag 12. Bistado! Tanan nga quarter gampang ko ako na. Way ko gang Bistado! tapos na pamatyagan ko daw bitin pa ko.
Bistado! Kada pamatyagan ko yung mga kabyanan daw bitin pa ko sa hampang namon to. Nga kulang pa ko isang Bistado! hampang, no? Way kuya ginahapo. Although nga amon nga enkwentro gani yung mga edad nila sa to mga tag Bistado! mga edad sa amon nga enkwentro to mga tag 20 anyos, no? Mga tag 22 anyos, 25 anyos. Bistado! Ako niya 50 anyos sa pruga sabay. Bistado! Libog ulo na purtik dasay maglagan mo. Way sila kabalo ngang akon nga sekreto mga kabistado. Bistado! Amo ang Ever Young Capsule, tested and proven mga kabistado. Tutuod ginaya. Ako mismo makapamatuod sa inyo. Hindi ko ni pag-i-introduce sa inyo, hindi ko ni pag-ipakita sa inyo, kag hindi ko ni pag kinahanglan nga piliton tagid kamo nga mag-inom sini. Kay mga kabistado, puwerte ka nami sang epekto niya sa lawas nyo. Tutuod ginaya. Bistado! Ginapilit ko kamo, hindi kay para mga kabistado, no? Nga, para nga magbakal kamo sini para sa bakal-bakal lang gid, kundi ginapilit ta kamo kay ini makabulig para sa aton nga ikayong lawas. Bistado! Kay gusto ko, mga kabistado, nga mangin manggaran kamo. Nga mangambal ka mga, tiro araw ka man, mabakalan ko sinasang Iberyang, mamanggadan ko dayon, huo. Bistado! Kay man, ang ginatawag naton nga ikaayong lawas, mga kabistado, amo ang manggad. Bistado! Diba? Ang ikaayong lawas, manggad. Bistado! Diba? So gusto ko nga magmanggaranon kamutanan pareho sa akon. Kay akon ya, manggaranon na ako sa manggad. Bistado! Mga kabistado, health is wealth. Ang ikaayong lawas, manggad. Bistado! So, mas bahala na wala kita kwarta. Basta ang importante, mayo lang lawas ta. Bistado! Kay damo-damo sang mga tao nga mga manggaranon, mga kabistado, no? Damo-damo sa mga tao nga mga manggaranon nga wala man gani sang buga kag wala man gani sang nangin pulos ang ilang nga manggad. Bistado! Kay hindi naman sila malipay, kay ang ilang nga lawas di hamak nga balatianon. Bistado! Kung manggaranon kadamo kaginman kuan mong damo kaginman sang balatian man nga Bistado! Why limit ang imo nga pagkaon kung ano gusto mo nga kaunon. Bistado! Why sila balong ang pinakanamit nga mga pagkaon ara mada ang pirti kanamit nga mga balatian nga source ang mga balatian. Bistado! No? Ti mga kabistado munang hambal ko sa inyo. Bistado! Kinahanglan tuduhan naton, no? Nga paayuhon ang lawas ta kay ikayong lawas manggad. Bistado! Isa sa makabulig sa inyo ang Ever Young Capsule mga kabistado. Bistado! Bakla nyo na sa tanan-tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Bistado! Kung diin ka mga lugar da, kag kung wala ka mo sa balaklan sa inyong lugar da, sa mga banwa-banwa ninyo, Bistado! mga kabistado, no? Text lang kamo kung magtawag sa numero ginlawag ko sa inyo, hindi gani, message kamo sa akon Facebook. Bistado! Pagitaon nyo lang ang John Alojado Kapulot nga Facebook, kag ang akon sini nga kulor sang bayo ko. Bistado! Mga kabistado sa akon nga personal nga Facebook bala. Bistado! No? Ang kulor sang bayo ko, color brown. Ang naka-brown ako brown ng itsura. Kung doon nagapa-cute blaw. Bistado! May nagkasabit nga ballpen sa may kuan di bro, sa may inang bulsa diriyo, nakapulo ako sang brown. Bistado! Amo nang inyo nga ikwan ha. Amo nang inyo nga padalaan sang mensahe naton taga halimbawa taga Igbaras ka, no? Mamarka taga Igbaras ako. Din ko mabakal diri ang inang kwan ang Ever Young Capsule. Na isend mo na sa akon kay hambalon taga dayon nga dra sa butika Scorpion. Bistado! No? Sa butika Scorpion da may butangan kita, may butangan ta dira nga Ever Young Capsule mga kabistado. Bistado! Ayos, wala sige. Bistado! Sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado, this time sa ilo kita sa mga balita na kag-information. Unahon nato na mga balita mga kabyanan, no? Nagikan sa siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Check naton ang ining may kangtanan sa aksidente sa salakyan. May mga pirason nga nagluntad mga kabistado, may mga nagkalabiktima nga mga pirason. Gabere check naton ang mga balita na kag information. Unahon naton nagikan sa kay kabistadong Joshua Haka direkta sa siyudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz mga kabistado. Kay
unahon tani siya kay man basi may klase naman siya karon law. Bistado! Doon man kamo ni estudyante pa ni Samong, no? Pero check na to na mga balita kay informasyon na nagikan sa kay Kabistadong Joshua Haka. Bistado! Kabistadong Joshua sa report. Mayong hapon, go ahead. Bistado! Kabistadong Joshua. May ako nag-atubensyon, no? Duha ka mga persona, yung pinasol sa nagluntad yung aksidente sa barangay Baybayro at City, kagabi ni kabistadensyon. Ang pilak ang pilak kada pinasol sa magkatuway nga parte sa kalawasan ang angkon at sa driver sa motorsiklo kanakit ng upod sining nga angkas sa kabistadensyon ng minor de edad natapos sa aksidente nga nabungguan ang salakyan sa Sitio Altabas sa barangay Baybayro at City. Ang driver sa motorsiklo ginilala sa kay Justin Agnas kabistadensyon nga sa edad kag-residente at ang barangay Natisa sa syudad. Driver sa salakyan ginilala sa kay Jonathan Dinosta kabistadensyon 45 anyos, residente at sa nasambit yang barangay. Sa gipahayag diri kabistadensyon nga pasulod na kuntani sa Corbadahon sa Piberos si Dinosta para sa pagpauli apang kakibuton si kabistadensyon nagulpi na lang niya, no? Lumagapok ka ang iyayang salakyan kabistadensyon kagdugang pa diri nga madasig ang pagpadalagan niya sa motorsiklo rason kagabandanan nga ginayon nga nabungguan ang salakyan nga nagresulta sa pagkagupi, no? Pagkagupi sa natuo yung apertahan kabistadensyon. Wala naman sa nagantong sa kapinasan si Dinosta kag maswerte na lang yung kabistadensyon nga yari sa mayo nga kondisyon. Madasig naman naging padatatan sang pauna yung paggulong ang mga biktima sa Roa City Emergency Response Team o on RSERT kag ginayon nga ginpadanga sa ospital kabistadensyon. Sa karon ano na pala yung pang-investigasyon sa angot sa naglumpad nga aksidente kabistadensyon. Oho. So, ang mga biktima ti mayo kay way man gid matamaan. Do okay man lang duwa ni. Yes, sa kabistadensyon. Pero amo niyo ang driver sa salakyan o dugang nato na nakasignalize man yung kabistadensyon, no? Nga mapaliko na itong tani sa Corbadahon sa nga Pibe Road. Left side na itong pag-signalize sa kabistadensyon. Maliko na pang may tatlo ini ka grupo, no? Ini nambitan ng mga biktima. May duwa pa ini ka kaupdanan big bike motorsiklo. Pang kabistadensyon ini nga duwaya nagpundo ini ang isaya na bumunggo among way nagpundo kag madasig gid sila nga pagpadalagan kabistadensyon amo tong nagresulta sa paggagupi sa salakyan nga pertahan may kabistadensyon. Amo nang problema sila kay kon kay isa ni mangakig lang ni sila kung kay isa nga makomentaryuhan sila labi na ni mga motorista bla ni mga naga-drive sang mga motorcycle. Pero kung pa-drive mo sa mga highway, do pamatyaga mo do sila payatag iyak dalan bla. Ding gapasikat bla tapos may harap pa nung kisa nga tindog-tindugan nya motorya kang magpa takilid. Ano pa matyaga mo daw rider bla nga, no? Gali kay rider, gali ka tumpilak man. No mo na bla? No? Mo gito sa video muna nga kung ikaw gani mag-drive sang motor mo nga daw ka hinay man ka daw kanami, man daw ka smooth man lang gani sa imo kag nga ara ka man sa kilid pero may gaagi, hindi bla? Tama ka na kabistadensyon. Depende, no? Kaya sa ato may mga kupal-kupal, di naman padalaga, di sa suno. Mga kambot, no? Kabistadensyon. Mo pa, no? Disturbo pa sa patigura sa mga tulog pa nato yung mga residente sa ato ng mga kautuhan ng diri sa syudad, di magamo ang ilang tambot to kabistadensyon. Oo. May ara pa ginangamo na, ngang style nila. Pabutangan nila sang mga open pipe lang nga mga nga mga tambutso tapos para mag-agi lang hunibla purti katunog-tunog nga nagapapansin-pansin bo de kanami pamatyagan mo muriyo yo hindi lang ni kung hindi lang pwede nga kung pwede lang gamiton ng strong language nga ini sa kahanginan di labi na gid sa inang social media do ko namin nagid hambalon sa do pulok sa katikalon bla Tikalon kabistadensyon ni ito mo to nag-ampon sa kapilasan kada madasig man nag-responde sa aton nga mga katapos nga emergency response team para sa paghatag sa first aid kabistadensyon kita to naton nga nagahubag na kahapon gabi to yung isang upod nga babae minor de edad pa to gali kabistadensyon kita mo gilang na
minor de edad pagali to. Mm. Ang isa ka biktima? Ayos sa tama ka na President namin of the edad pa tong isa ka biktima ya nga sa kuya sang isaya ka driver sa motorsiklo. Oh. Ang isa ka biktima nga minor de edad naga-drive o kung nagaangkas lang? Nag-angkas lang ang President John ang babae, ang lalaki mo ang ang driver sa nabitan niya nga motorsiklo amo nagaling nga nagpasikat, amo nagaling nga nagturutudo kapadalagan kag nagpasikat kay nga may gangkas gini nga uyab sa likod ya. Tama ka na sa John, go pa kung siksi pa ganitong babae ito nga nakita sa gabi. Kita mo sa kakampiyon nga klase ka Sus Moriones ti garapon ni Santissima. O wala sige ayos. So ano pag iban nga mga balita da? So far, dalagan sa trapiko diri sa Sudad sa Roas, kabi sa Region, atuman ka trapiko diri humalin sa area sang City Mall. Araw-araw. Pagadto sa may city proper, gid mismo kabi sa Region, bangod sa tingpalanyagan Gamit namat ng aton nga mga estudyante sa pagpaulit ng pagpanyaga kabi sa Region. Araw-araw man sa kadamo-damo, tricycle gilang sa lakyan nyo na, traffic pa? Traffic ni determine kami sa Dungeon Romalin di sa may City Mall pakadto sa may Gisano pakadto sa may Tangke Elementary School kag North Elementary School kami sa Dungeon. Ay Moriones Minit-init pangadaan sa bungo grabe ang daka sa init diri sa syudad. Kaya traffic pa nga kaluluoy sila mga prosakon kay wala tabuna kon motor no tabang ko na motor lang ta sa pag lugayo paglibot-libot sa syudad kaya muna ang aton sa Andri sa sini nga matinion kami sa Dungeon kay kagabi do may kaingit naman ang langit sa duta grabe ang pagbubuos ang ulan di kagabi kami sa Dungeon kon gabi gali ginawasosan ka buka ulan pagkatapos kun adlaw ginainitan kamo oh yes tama na kami sa Dungeon muna nami man gani na kon gabi magulan-ulan para nga bisan di ka na magpa-andar electric fan at least malamig tama kada makatipid pa sa kuryente kami sa Dungeon. Sa kuryente, ang kuryente dahil sumong gamahal pa nga nagamahal pag ido, Sus Moriones Mahali ka mahal gani ang banak doon kami sa Dungeon. Gasolina mo man mataas nubo taas nubo ang una sa gasolina naman ato experience diri mapanubo sila galamay lang tikon-tik pala pagpataas daw dako ang impact daw masiling naton nga daw hindi gid nagasalalanto sa pagpanubo at sa pagpataas sa pagpanubo do hindi gasalalanto ang pagtaas ang gatong presyo sang gatong kabit sa Dungeon. Okay sige anyway sige mo lang dito madulang balita no direkta diri sa Sudad sang Roas sa balita ko si Kabistadong Joshua Haka sa balitang serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa kay Kabistadong Joshua Haka direkta sa Sudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz mga kaabyanan. Ning mga mga motorista bla ni mga naga-drive sa mga motor, di ka mo mangakig sako na. Bistado! Inahambal ko lang tuod abi, no? Kung magdala ka mo sa mga motor nyo abi, ugay abi sang sobra nga pasikat bla. Bistado! Ang malain bla ni kun kay isa kay tumahambalan ni sila nga ginabuli sila. Bistado! Mambal ni sila nga sila lang pirmi may sala, mambal ni sila nga sila lang pirmi ginakomentaryuhan. Bistado! Sa pagkamatuod lang tuod giban abing komentaryo sa inyo mong hindi tanan may ara man nga mga motorist o kung mga naga-drive sa mga motor mga kaabyanan. Bistado! No? Nga kung mag-drive sila kapurumal man sila kita kakabalo man sila kung diin sila maagi. Bistado! Hindi ba lang aton nga mga highway, most especially kung ara ka mo sa highway, no? Hindi ka mo magsagi sang padalagan sang motor nyo sa tunga sang dalan. Bistado! Kaya lagyan na sa mga dalagko nga mga salakyan sa mga four wheels. Bistado! No? Dra ka mo sa kilid, sa pinakakilid gibalada, no? Imbisan sa mga tricycle, mag-agi ka mo sa highway, hindi ka mo mag-agi tunga da kay ara na sa para na sa mga fast-moving vehicles. Bistado! Kamo inyo yang mga slow-moving vehicles, dra ka mo sa right side sa pinakakilid. Bistado! Pagkatapos ang masakit kung kay isa, may ara man kita nga mga kauturan nga mga motorist o kung mga motorista, mga kabistado. Bistado! Nga naka-intindi sila no? Actually, amo ginaya ang ila sini nga ginahimo. Bistado! Kung mag-drive sila, ara sila sanggil sa pinakakilid sang dalan mga kaabyanan. Bistado! Kung na sila gagis kilis sang dalan, bala, kaya naka-intindi sila nga slow-moving vehicle sila. Bistado! Pero, may ara gidya mga kaabyanan nga bisan
bisan na businahan mo na, Bistado! nabusinahan mo na ha, pero balik doon niya lang ka, no? Pagkatapos hindi siya magpahigad, Bistado! nga kahinay-hinay sang dalagan niya, mga kaabyanan, Bistado! sa highway. Tapos, ang malain pa kay tulukon ka pa niya masakit. Bistado! Kung businahan mo, tulukon niya pa ikaw masakit. Bistado! Pumatyaga mo daw sala mo pa bala. Bistado! Mga kabistado, ang ato sinidiri, hindi ko gusto nga magsakit ang balatyago ninyo nga mga motorista, most especially sa mga nagadrive sa mga motorcycles. Bistado! Hindi taman na paghihambal nga single nga motorcycle, kay nga Bistado! may masang double nga motorcycle, hindi ba? No? Ang tanan nga mga Bistado! motorcycle, siyempre, motorcycle ang panawag. Bistado! Kay lain man yung tricycle, amo na guro ginahambal nila, no? May ara bala nga term na ginagamit nga single nga motorcycle. Bistado! Kaya ang ginamin nila gali nga hindi single nga motorcycle, amo nang may sidecar bla. No, ti panawag siya na iya tricycle. Bistado! Hindi ka na iya makahambal pa nga motor saya kundi panawag mo na sa ilaya tricycle. Bistado! Meaning, kung maghambal kita nga motorcycle, automatic, motorcycle ginaya, wala na iya sidecar. Bistado! Kaya ang may sidecar ya mga kabistado, amo na sing natawag naton nga tricycle. Bistado! No? So kalabanan sinisila halos amo ng style nila. Bistado! Pila na kabisis kay mga ti ako naga-drive man ko sang salakyan. Bistado! Di ko maglaagi kita ilabi na gid sa mga highway mga kaabyanan. Bistado! Sa mga national highway bla, supposedly hindi gani pwede kaagid ang mga tricycle pero tigin na pabayaan na lang. Bistado! Kay way man sila lagyan nga iban nga alternatibo. Like for example, halin ka sa Banwa, magkadto kato karon sa inyo nga barangay. Why na sang iban pa nga mga alagyan para magkadto sa inyo nga barangay dra sa highway kanay maagi. Bistado! Iya lang alang mo na karon na hindi pagpaagyon da kay mapuli sila silang barangay to, hindi bla? Bistado! So pabayaan na lang pero sa sunod, ang imuon nyo samtang naga-drive kamo sa mga tricycle nyo o kung sa mga motorcycles ninyo. Bistado! Kulo ba tiyag man kamo abi? Hindi bala kung magkwa kamo sa inyo nga mga driver's license, ginaseminar gi kamo sina? Bistado! May mga seminar sa inyo Bistado! nga kamo mismo nga mga motorcycle kag mga tricycle, hindi gani kamo pwede makapasayang-sayang sa mga highways, hindi bala? Bistado! Sa mga national road, sa mga national highways. Bistado! Hindi napabayaan naman lang kamo, pero ang punto sinidre, insindihon nyo man ang mga naga-drive sa mga dalagko nga mga salakyan. Bistado! Nga kun dapat insindihon nyo na kaglantawon nyo man nga dasig na sila nga mga salakyan. Bistado! Di alang-alang na sila masunod sa imo likod. Mintras nga nagadalagan kay mo 20-30, ang dalagko nga mga salakyan madlagan ma 20-30 kay hindi mag-overtake si imo, bangod masunod sa likod mo tungod kay mahinay kay imo. Bistado! Amo na bala dapat be considerate man. Bistado! Dapat mangin konsiderar man kamo mangin magkonsiderar hatagan yung man konsiderasyon na bing tagsa ka mga tao, dapat kita tanan-tanan. Bistado! Magilinsindihanay lang, hindi bla? Bistado! Kung kaysa, kuanon kamo, businahan kamo, balik doon nyo pa sang ang nagabusina sa inyo kag tulukon masakit. Bistado! Tapos, mapasiua pa na, mapasikat-sikat pa na sila kung kaisa, kung may nagangkas nga mauyab sa likod nila, bla? Bistado! Mga kabistado? Bistado! Sobra katikalon, tilang tawa kung kaisa, gakala-aksidente kamo, gakadunot kamo, gakatapakan kamo. Bistado! Luluoy sa inyo, pirmi. Mga kabistado, ng aton nga ginahambal, ng aton sini nga ginahimo, nga ginahambal din sa inyo, hindi ni para, mga kabyanan, nga pang kwanon kamo, nga pang akigan kamo, kundi Bistado! para ini sa inyo nga kaayuhan, nga hindi kamo madalasa, hindi kamo maaksidente, kay kagagmay sa mga salakyan nyo, mga kabistado. Bistado! Malapakan kamo gani sa mga dalagko, kaluluoy lang gid sa inyo. Bistado! Ti dapat kuan kamo, konsiderar kamo abi, tilang tawa nyo. Bistado! Halos kalabanan nga nagaluluntad nga maaksidente kamo nga mga nagasakay sa mga motorsiklo amo ang biktima. Bistado! Malain pagit kung kaysa mainom, ma-shot,
Tapos kung makasyat na gani, kung mahubog na ba, o pamatyaga mo daw sila tag-iyak dalan. Bistado! Ang harap pagid ng iban pagid mga kabistado nga mga nakita naton nga sobra gid ka sila wayon. Bistado! May mga motor sila pagkatapos mga wala sang side mirror. Bistado! Ha? Motor nga wala sang side mirror. Bistado! Di kun magliko sila, wala sila kabalo nga may ara nga salakyan sa likod nila kay hindi nila makita kay wala sila side mirror. Bistado! Tapos kung pituhan mo makibot sila kigan kapanla. Bistado! Pero sila ginang masala kay wala sila sa mga side mirror. Bistado! Kita nyo gilang na kung ano ka mga abusador. Bistado! Tapos ang ibanda mga wala pa lisensya. Bistado! Kay ara na kung kaisa nga mga minor de edad ga drive ka mga motorsiklo mga kabistado ti may lisensya na. Bistado! Palaban hindi wala lisensya kay man nga. Bistado! Dapat mag-edad ka pa 18 kaga mo pagkuha mo sang lisensya mo. Bistado! Kita nyo kung anong mga puntos naton. Simple lang na mga punto naton nga ginahambal sa inyo. Bistado! Okay? So, gina-acknowledge naton ang aton sini nga mga viewers sa mga kabistado sa aton nga YouTube channel sakay Lovely Day. Sila nga hi. Okay? So sa ato sila nga mga viewers sa YouTube channel, sige lang kamo da lantaw kag comment lang kamo da no sa mga viewers naton sa YouTube naton, sa Radyo Bistado naton nga YouTube. Kuan lang kamo comment man kamo da. Bistado! Kay i-acknowledge kuman kamo, i-shout out taman kamo dira no sa mga viewers naton sa YouTube, mga kabistado. Bistado! Okay? Now, so para nga may kuan man, Bistado! kuan taman kamo no, ma-acknowledge taman kamo no sa ato sini nga mga YouTube channel nga mga viewers, mga kabistado no. Kuan lang kamo da ng comment, makamuda kay dugay-dugay pang kuanon taga mo, pang acknowledge taga mo, no? Sa ato sini nga pagpangalagad dugay-dugay, i-check naton dugang nga mga balita kag information halin sa ato sini nga mga kabistadong reporters. Check naton dugay-dugay ang balita nagikan naman kay kabistadong Vincent Villano, mga kabistado. Pero antes sina sa ato sini nga pagpangalagad, no? Balikay kita dugay-dugay diri sa ato sini nga pagpangalagad pagkatapos ilamang sang aton pila ka mga importante nga mga commercials. Hindi magkalipat sa Every Young Capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang imo kalawasan, Every Young! Every Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Every Young Capsule, ikabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Every Young Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Every Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Every Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Every Young Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Every Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Every Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Every Young Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Every Young. Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong isang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot, ang nga pagserbi. Hoy na mga kabayan, pabalik na diri sa aton nga pangalagad ang oras naton karon. Nakalabot kita sa 30 minutos na ang nakaligad sa alas 12. Bistado! Sa sini nga mga tinon, i-check na nato na mga dugang nga mga balita kag information nagikana kay kabistadong Vincent Villano, mga kabistado ning may kangtanan sa ining balita sa lalaki nga nasapuan patay sa banwasang Barotac Viejo. Bistado! And may isa pa ka shooting incident nagluntad sa may banwasang Kalinog. Magtiyo ang involved
ang Tiyo Pirason. Bistado! I-check nato na mga detalye sa mga balita upod kita kay Kabistadong Vincent Villano. Bistado! Kabistadong Vincent sa report. May ngapon, go ahead. Wala na sa kabuhi sang masapuan ini 69 anyos nga lalaki kabistadong John sa dira sa Igad sang Taramnan no, sa Barangay Vista Alegre, Barotac Viejo, Iloilo mga alas 6 sa 15 ang takna sang aga. Inasang aga lang nila sa Puan kabistadong John sining adlaw Nobyembre 22, 2022 no. Ang biktima diri ang kilala kay Marcone Barcelona, 69 anyos no, kag residente sa nasambit man nga lugar kabistadong John. So bali sa aton sini nga pag pamangkot kay ina kaya please Major Seriaco Esquilarga ang OIC Chief sang Police sang Barotac Viejo Municipal Police Station gin sining mga alas 6:15 kay na sa aga or mga alas asapon no nga ulihi pa nga na kita ining biktima nga naga-inom upod sa iya sini nga mga abyan no dira sa nasambit man nga barangay. Apang ti kaina sang kagahon na sapuan na gid lamang ini nga patay na kag nagahamyangon dira sa kilid bala sang kuan sang sa talamnan sa kilid sang karsada man kabistadong John no. So no sa kay Police Major Seriaco Esquilarga I mean no na kung mahubog ining biktima bala kabistadong John, mag-abot gid sa point nga masabad ini kag permi lang kuno nagasinggitan pero kung mahubog lang man ini siya kabistadong John pero aside of that kung hindi siya makainom makuan man matinong man bala kabistadong John. Apang kang gabi siguro kay ano ni kagahaw na ni siya na sa puan. So no sa ila sini nga pag-investigar kay initial lang investigation ang hatag sa Tunkina nga ano pa bali hindi pa nila ma-determinar kung ano gid bala ang nangin rason pero may nakita ini sila nga mga pila sa ulo na daw may sign bala kabistadong John na daw ginlampusan siya sang matigaang nga bagay at may mga dugo man nga nagaagay sa likod niya ini nga pain sang iyang lawas kabistadong John pero may sign bala nga daw inagyan man sang buno kabistadong John pero hindi nila determinar kung ano gid no kung tiro bala o kung pagkabuno ang ining mga pilas nga nakita sa likod nga bahin niya sa iya So sa karon padayon pa ang ila sini investigasyon kay ti ang suspect ang may lead naman sila sa suspect apang ti padayon pa as of now nga gina-investigaran sa aton sining Barotac Viejo Municipal Police Station agod nga matukiid gid ang ang nangin rason kag motibo sa sining suspect sa pagpatay sa kay sining biktima kabistadong John nga sinisintay 9 anyos nga biktima kabistadong John. Tiway gid mabalaan ni kung sino ang kuan siya ang patay siya. Ano nga klase sang pamaagi ang pagpatay siya? Ano ni ginbuno, gintiro, bas. Base sa informasyon aton nga baton kabistadong John sa aton nga ginakapag-interview sa iya nga do may sign ba lang o ginlampusan sa ulo pwede may bigas ang ulo niya at the same time may mga dugo nga nagagay bala sa ilikod niya kag may may mga pinas ini siya sa iya sining guya kabistadong John. So that's why kay siling niya under investigation pa ini kag padayon pa karon ang ila ginasandak investigasyon. So muna nga hindi pa nila ma-determinar kay kadako man sang upod ya kuno nga nag-inom kahapon nga adlaw mo sa gabi kabistadong John. So that's why sige pa ang ilang karon ginakandak investigasyon may kantanan sa sining kaso kabistadong John. So hasta subong way pagili mabalaan kung sino gid ang matutuod nga ginapatihan nga naglampo sa iya ni kaya nga ginalantaw nga daw ginlampusan ng ulo kay may pila sa iya sining ulo kabistadong Vincent. Bali may lead naman sila kuno kabistadong John sa suspect nga kuan may ginasundan na sila karon
nga suspect kabisadong John may kantanan sa sining pagpatay sa sining 69 anyos nga medyo masabad-sabad kung makainom kabisadong John. May person of interest naman sila gali. May gasundan na sila nga or suspect sa sining kabisadong John. Samtang sa ilo tayo bilang sa may Banwa naman sa Kalinog, Iloilo, kabisadong John, mga alas 8:20 kagabi, no, nagpuntad ang isa ka shooting incident sa tunga ni kabisadong John sang magtiyo iya, no. So bali ang biktima 3 agin kilala kay Arthur Lopez, 55 anyos, kaga residente barangay Dagatan, Kalinog, Iloilo. Samtang ang suspect naman agin kilala kay Danny Lopez, kilablo sining suspect, 41 anyos, kaga soltero, residente man sang nasambit nga lugar. So no, sa interview naton kay Police Master Staff Sergeant Master Sergeant Ricky Lu, ang investigador sa Kalinog Municipal Police Station, siling nga nakabaton sila sang tawag bala halin sa mga concerned citizens sa nasambit nga lugar, kag nagapadulong sila. So pag-abot nila nag-conduct sila dayon sa investigasyon, kag dito na hibaruan nila nga ini mga suspect kag ining biktima kabisadong John, mga lunsay gali ini sila mga nakainom mga hubog. So ang latest nilang investigation ining biktima ang nagipalapit kuno sa may tiyo ya sining o sa hinablos niya sining suspect. Kag dito may gindaisan sila nga mga bagay siguro kabisadong John, kag nagluntad ang komosyon, no. Kag dito nagabot ining iya sining hinablos sang armas lutang, hindi pa until now ma-identify kung ano gin nga klase sang armas, kay ang ilan nga kwan sa aton is short firearms kuno mo ang gingamit bala kabisadong John sa pagtiro sa sining iya nga tiyo, no. So nakaigo igo ining biktima kabisadong John sa pughan, no. Daw ang person ko nga ang agin dali ini siya dala sa may Kalinog District Hospital, pangti kay medyo siguro naging pakamayo nga i-refer sa may bahin iya sang Western Visayas Medical Center kabisadong John. So yari bala kabisadong John, pamatian naton ang aton sa nang interview kay Police Master Staff Sergeant Ricky Lubas, ang investigador sa Kalinog PNP. Okay. Station. Sir. Nga may natabong shooting incident sa may Tangay Datagan, Kalinog. After na-receive naman ang information, ang team na proceed sa may barangay mismo sa Datagan. Then, ang victim na to, sir, ang victim na to si Arthur Lopez. Ano siya sa Tiyo ini siya? Tiyo, ang victim na Tiyo. Sir. Kabisadong John, kamusta nga to? Okay okay gid. Sige, proceed. Doon, sir. Ang biktima mo, sir, Arthur Lopez, 55 ang edad, may asawa, residente sa mga barangay, sir. Then, ang suspetsado yung mismo nga hinablos, si Danny Lopez, 41 years old, wala sang asawa, sir, single. Then, residente man sa mga mismo mga barangay, sir. Okay, sir, may latest mo sir na info about sir ilas na ano gina natabo sa ang gabi nga na Hanggang medyo parito nakainom ang biktima kag ang suspetsado. Hindi separate na balay ang inunan ang dua ang victim sa suspect. Yes, sir. At nagtagpo sa inunan nga balay ang suspect o niya pagkaisa si Gerson Lopez. So, dito, pagkadto, kay nakainom ng yung tiyo, ang sharpor. So, medyo may nag-resulta sa pagbaysay.
Then, may previous nga katiktanon ang nag-trigger sa iti na ano pa kayo matainom. So, yun palapitan sa victim ang suspetsado na siguro naman ang atakihon kung hindi yung pinakainuman. Wala din sila sir nagawa? Wala ang victim na arma sir. Okay. So ano nga mas iningin gamit sir? Posible sir, ang tamang initial investigation, short sir, answer pero hindi ko man determinar kung ano man yun niya salipli. Pero hindi nga ang pinasang nga ang kwansa sa ato nga biktima. Bugan. So kung masaya nga sitwasyon. Sabong sir, ang salites ko kanyan po, stable naman kasi according sa family nito pag-follow up naman kagina, ay hindi nila makontak pero natira naman ko na sir. Dili siya sa buong sering ng file. Western, sir. Agin balik na lang. Sir, siya di sa Western. Sir, sir. So far, sir, ang suspect na ito, kamusta? Sa kamusta sa buong sir, Atlas, sir. Atlas. Bakit ang suspect na sir, diba? Pati yung presa lang. Isa lang. Okay, isa lang siya. So, balihan mo lagi sir, no? Ang ilang kinging na pa, hindi pag-insindihan at the same time, yes, sir. Okay, so with that, sir, thank you so much. Mayo. Mathag. So, nabatian nato na Kabisadong John. Si Police Master Staff Sergeant Ricky Lubas, no, ang investigator sa Kalinog Municipal Police Station, may katanan sa sining nagluntad nga shooting incident dira sa ila sining lugar, no. So as of now, Kabisadong John, ang sining suspect at large pa until now padayon pa ini sa karon nga ginaayam sa aton sini nga mga kapolisa na Kabisadong John agunti at least mapakatubang yung manining kaso karon nga ginaobra niya sa iya sining atiyo Kabisadong John. Lagyo gani ng hinablos, nagsirit gani ng hinablos ne. Oo, kay ti kuan mo kaso na mo ti mo na hingagaw na. Sagi ka ininom pagkatapos kung mahubog nagminaoy ay laban bali ang mga klase ka mga tao ni bali ang kuan sini gali Kabisadong John ang gindaw halinan gid sang ila sini kay timidaan ini sini hilikotanon kagang ila sini daw ginaawayan bala daw parte sa propiedad or ining lupa Kabisadong John. Gali. So, lupa naman ang ginawayan. Tiyan mo ning rason kung nga sang ulihi, hindi naman, nag-inim nanay, pag inim nanay, nadumduma naman, nagbinaisay, hasta nga pinangluthang ni sang nablos ng tiyo ni. Dawa muna ang aton pag-latest nga nabaton nga informasyon, no? Nga muna ang isa man sa mga rasoning sang ila sining hindi maayo nga pagtamdanay sa sining tiyo pag sang sining hinablos Kabisadong John, no? So maayo lang ni kay ti hindi man patal ang ego gid sang tiyo, so that's why ti ara subo nagapayo ayo dira sa may Western Visayas Medical Center Kabisadong John. Oy gini kapuslanan nga katuan ning mga muamo nga niya. Pwede gila na maistoryahan sila gila na hindi pwede gila na maistoryahan pagkatapos tsaka subog sila matiniruhay gid. Hindi malabi Kabisadong John kung mo nang sugo siling na bala ang ginalawayan. Gani, tiyan mo na gani nga siling ko. Ako pirmi gina-remind ko gid na nga hindi kamo magsagi kapadamo sa manggad nyo. Kay nga labi na gid sa mga ginikanan. Hindi kamo magpadamo ka manggad nyo gid. Kung magdamo na gid man manggad nyo, antes kamo magkalamatay, ipanagtag nyo na sa ibang tao, hatag nyo na. Kay nga kung magkalamatay kamo, pagwas ka may bilin ka mo nga manggad, kag wala matunga sa insakto, awayan na sang magpamilya, dra pa na halinan ang away, kag dra pa naging halinan, nga magpinatyanay, imbes nga maghirupay ang pamilya, ga ilinaway bangod sa propiedad, ti nami bla na nga ginbilin mo sa imo pamilya mo na. O ini bla? Dapat samtang nga pangabuhi kita diri sa kalibutan, ang huluhustuhan lang bla. Inang kung gusto mo baklon, may inugbakal ka. Kung gusto mo nga may nga magpangalipay, makapangalipay ka.
Pero hindi pagpasubrahe. Kaya kung pasubrahan mo na, pagkatapos pag mapatay ka, wala nimo mabilin kag matunga insakto sa mga pamilya nga ginpangbili mo ng mga kabataan mo kag mga pamilya mo. Laban-laban awayan nila na, mapinatyanay pa na sila. Hindi pa sila maghirupay nga dapat supposedly ang pamilya dapat maghirupay, hindi kay mag-inaway. Amo na gani, kabisado Eh. yun, gali kay ti, kung kaysa bala, initungod man sa kahisa, kwanta bala, kaysa sa aton mga kuturan, may pagka, ano ba bala, dalok bala sa isa ka bagay, so that's why, dira nagaluntad kung kaysa ang ini nga mga pag-ilinaway, kabisadong John. Oh. Ang ano ganin nasa sa English, last no? Nang Oo. pertibla kasakon, pagkadalok. Sakon. Sakon. Ara gina sa aton nga kwan nga lahi nga sa bisan sa bilog nga kalibutan na may pagkasakon kita nga mga kwan nga batasan bisan sa Correct, una bisan sa una sa babalaan nga kasulatan naton ginpatay ni Cain si Abel tungod sa kasakon di ba sa kahisa na Amo man na. di mo na Amo na gani. may Kaya sulod nagkakatabo. Nagkakatabo gani sa Biblia, how much more sa personal sa ning bag-ong henerasyon. gani man no ti amo na gani nga nakwan ina no amo na sang ginhalinan sa kung wala nagpakasala si Adan kag si Eva laban-laban tanan kita mga matarong gid galing kay nagpakasala silang duwa ni kundi kita pati makasasala man pero kita mismo ang maka-adjust kag kita mismo maka-adjust sa aton kaugalingon nga pwede nato mapunggan nga hindi makasala sang brutal. Magkasala gid man kita pero tulok-tulok ra sa mga uyab nga mga sexy nasala naman namong. Oo. Di galing ti mo lang na anong tanabi kay ara kita na tao kita sa pagpakasala. Pero pwede nato mapunggan aton kaugalingon hindi ba? No, kag pwede mo tadlong kabisadong Yes. Depende. Pwede Depende sa disiplina. nga amo na sa ti mo na siling ko ining sobra ka mga sakon kag sobra ka dalok-dalok nga mga tawo ne labi na ang mga politiko nga pangawat sang kwarta sa kaban sa gobyerno ubra nila laban-laban hindi ka mo mabaton sa impyerno to hindi sila mabaton sa impyerno abi mo kun nga Yeah. mambal si Satanas nga ba sobrahan mo pa ko base ikaw pa di mag-leader di karon sobra ka pa imo ka demonyo sakon mambal sa tanas nga, demonyo ko, ikaw sobra pa ka demonyo, abudlay na, kuhaan mo ko akong papel, di ba? Si sobrahan ka pa ka demonyo sa sakon. Tumulay na sila ti. Hindi na yan sila pang-apo kabisadong John man. Asa purgatorio eh. Maite kay White yakwan, dara sa tunga-tunga sang langit kay sang duta kag sang impierno, amo nang purgatorio ko no, hindi ba? Tinito kay. Oh. Amo na gani kabal wala kabisadong John nga kung pabatyagan mo ang ginobra mo nga krimen diri sa duta, mabsulto ikaw. Pero sa langit kabistadong John wala ka gito sing absulto nga madangtan kabistadong John. Naka-record ato mong may istorya na mo. May istorya na kabistadong Vincent. Amo ning istorya parte sa kwanla parte sa langit to. Istorya lang niya why ni pamikunay ha, istorya lang niya sa aton mga viewers na ha. Ay istorya mo ni siling yang kundi napatay na siya. Pag-abot niya to, si San Pedro nagsugata sa iya. Siling ni San Pedro sa iya. Anya, anong ngalan mo? Siling nga sinong ngalan ni Butang Tanadiman? Si Kwanabi, si Juan Pusong, no? Nya si Juan Pusong, San Pedro. Kuna mo. O, dali dire. Nya, anong mga ginimo mo to sa inang kadutaan siniya San Pedro butigon ako ya kuan ako si Juan Pusong ako niya butigon ako si politiko ako abi mong ti butigon ako siling ni mga politiko butigon giman di ba ako nagpolitiko man ko, pero galing ti hindi ko ya sanay sa politika mong. Nagpolitiko man ko, pero amo na gani nga iti kung hindi ka kabalo mabinutig, tamo na guro, no? Hindi ka magdaog, no? Ti karon siling ni San Pedro. San Pedro. Sige siniya dito ka sa kay Satanas kay butigon ka niya pero manatili ka na di sa makadali.
Sila niya lagawa anay di ang kuano, ang ganahan antes magsaka sa langit nya may ganahan na din yan tawas palibot. Nakita ni Juan Pusong, perti ka na mo damo sang kwan, sang rilo. Siling ni Juan Pusong niya San Pedro. Yan na sang mga rilo na nga ganda mo damo mga rilo na di. Kay sino mga rilo na? Nya rilo ina siling niya sang mga tawo na kabuhi sa kalibutan, nagapitik ina kung once nga magbinutig ikaw. Nya ituod ka San Pedro, sinyo San Pedro nya oo. Sila niya ti. Ya, raw siya. Kita mo na sila niyang isa ka rilo nga inao. Kay isa lang na magpitik. Nya mo na sa ang rilo ni Mother Teresa. Kay isa lang sa magbinutig, ginako yang kabinutig siya. Nya mo na kay isa lang magpitik rilo yaw. Nya hiutuon no. Ano sila mangkot siya? Ya sa din ang rilo sila niya ni Hieronimo. Ang sabat ni Senyor Padre San Pedro, abi mo kun ano? Ya to sa kwarto, sila yang ni to sa kwarto, sila nga ni kwan, ni agalon, ya ginahimo yang nga electric pan. Bistado! Kada minuto, guro ka binuti, guro ano, parang mo electric pan, kat daw electric pan, ang tiyog yan mo. Bistado! Ulo istoryam lang ni ato na. Amo na sa, kung pamatyagan mo nga katuntuhan mo, di perte ka na mo nga katuntuhan, laban-laban, himuon, gid ka, Ginoo to electric pan imo nga kwanto, ang imo nga rilo. Perte ka baskog ka tiyo. Kada segundo siguro ka pitik. Ala sige. Dogang tanalang ni kabisadong diyan no. Mabali kapon nga adlaw nagbubo bala ang pinaka perte ka muno ka ulan. Dito ya sa bayan sang Leon kabisadong John may mga parte ya sa nga banwa nga gin gin baha. Kag may report kita kada baton kahapon nga may isa ka anom ka tuig ka bata. Ang gin anod bala o gin dala sa sining tubig baha. Dira sa may barangay Tinikwan. O Leon Iloilo no kag kainas ang kagahon. Mga ano ni oras mga sa ginala sa kagahon mga alas 4 na ibalik siya na anod kapon no dira sa may barangay Tinikwan Leon bali mga alas 5 kang aga ni kabistadong John nakita ining bata dira sa may barangay na Mukon Tigbawan Iloilo no so ini ang ginpahayag sang MDR MMC Leon so amo ni ang bata nga nasa puan giman nga muling ginaanod bala sa balihalin sa Leon ginaanod din siya dira sa may banwa sang Tigbawan kabisadong John. Wow, kalayo singin abtan niya ba? Bali pa pauli na. Bali pa pauli na. Gani to pagwaswas ang ulan gid sa diri sa aton sa mga binukid. Ya sa banwa sang Leon, grabe gid tong baha sa banwa sang Leon Perpeto ang kwan nagaludo sang tubig kay may mga kwan bala mga videos nga ginpadalaman kag nagalagaw sa social media. Perti man ka baskog ang baha dito kabisadong John ang sa aton ang iban nga parte sang Iloilo. Wala ya kabatyag sang kwan wala gani ulan. Gani sa Leon perti ya gali ka ang galudo sang tubig to kag bay nadali gid nga isa ka bilog kabisadong John. Okay. So, bali papauli na ni Tani siya kung Tani rin sa eskwelahan, papauli na ning bata sa may ilabalay, apang kay disgrasya nga na ano, kabisadong John. Okay. So far, amo na, antes kita magtakop, or mag-sign up na ginakakuan talaga great or ginatamya talang sing happy listening. Okay. Aton si karon nga mga kotoran diri ba nga naga-upload sa aton sini nga pagpangalagad si ang amo din ako nga kumpare si Mr. Steve Alvin David kag ang si ang ibang tabi no kay Dobrina David kag ang tanan kalanta diri sa dong kabisado jud nga pag-greet sila sa sini nga adlaw. So far amo nang madulong naton nga report direkta sa probinsya sang Iloilo ini si kabisadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko
Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kag informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano, mga kabistado. Bistado! Nga naglabot man to sa istorya parte sa kuan man sa binutig. Hindi kay amo na bala ang ginhalinan to kung nag-away to magtiyo ang ginhalinan sa away nila parte sa propiedad duta. Bistado! Labanan mga kabyanan nga kaso kag isyu parte sa ilinaway sang magpamilya duta gid. Bistado! Ay duta gani propiedad pero ang propiedad nga ginaawayan nila duta gid kalabanan. Bistado! Ti mga kabyanan. Bistado! Nga nag-aaway kamo sa mga propiedad nga amo sinaman nga hindi nyo man na madala sa langit kung magpalangit kamo, hindi nyo madala sa impyerno kung magkalamatay kamo, hindi bla? Bistado! Mapabili na di sa duta. Bistado! Ang mga nagkalabili ninyo nga mga membro sa pamilya, like for example, mga kabataan nyo, mga kung may magwa nga kung magpabili ng istorya nga ti si lolo nyo to, napatay to, kay ginpatay to ni sang utod ya kay nagpatyanay sila tungod sa lupa nga ini tigani kamo nga mga kabataan ha. Bistado! Ipakigbato nyo gining lupa nga ini hasta nga sa ulihi sa sige nga ulihi nga henerasyon. Bistado! Magatatak ina sa paminsaron sang hina nga henerasyon nga hindi na magmayuhay ang pamilya. Bangod mga kabyanan kay may istorya parte sa pinatyanay tungod kay nagpinatyanay tungod sa duta nga ini tungod sa panubion nga ini. Bistado! Nga sa diin hindi man ninyo madala kung magkalamatay kamo. Bistado! So nga aton sining mahatag nga mensahe kag isa ka mga mahimo naton nga laygay kung tani sa inyo. Bistado! Inyo pagpadala-dala buot nyo sa manggad mga kabyanan. Bistado! No? Hindi nyo pagpadala-dala ang buot nyo sa manggad. Bistado! Kay ang manggad nga ina, mga kabistado, mga palamuti lang ina ukon bulak-bulak samtang kita ang nagapangabuhi diri sa kalibutan. Bistado! Ang matuod-tuod nga saguron naton hindi kita magsagod mga kaabyanan. Bistado! Nga magpadamo sang manggad, magpadamo sang propiedad sa sining kalibutan nga ini. Bistado! Ang saguron naton ang aton kaugalingon, ang kabuhi ta kay amo ni siya ang ginhatag nga inang gift o kon Paskwa sa aton or gift no sa aton sang mahal nga Ginoo. Bistado! Mo ni sa ginhatag sa aton ang kabuhi nga ini amo ning aton nga hamligan kag aton nga halungan. Bistado! Palanggaon gid naton ning aton kabuhi mga kaabyanan. Bistado! Hindi ta pagpasipakpakan, hindi naton pag itinuntuhan kung ano ang dapat nga mga karanunon nga para sa pag-ayo sa ato sining lawas amo na yung sundo naton. Bistado! Amo na kun nga ginapainom ta kamo pirmi sang Everyoung capsule kay isa ina sa mga makabuhi sang ato sining lawas ka magapabilin nga manggaranon ng ato sining lawas. Bistado! Magamanggad kita sa aton sining nga ikayong lawas. Bistado! Amo na sang una naton nga pamisaron ikaduha mga kaabyanan. Bistado! Nga kinahanglan hindi kita mangin masyado ka dalok-dalok, mangin masyado ka inang hakugan, ka sungak-sungak. Bistado! When it comes to material things, mga kabyanan. Bistado! Material nga mga butang nga ini. Bistado! Kay nga hindi naton gani ini madala kung magkalamatay kita. Bistado! Dapat mga kabyanan ang ulo insaktuhan lang, no? Nagatrabaho kita, nagapangabuhi kita, siyempre kinanglanon tang kwarta, kinanglanon tang manggad. Bistado! Pero dapat sa ulo insaktuhan lang. Bistado! Hindi kita magpasobra ka manggad kay man nga kung magkalamatay kita, awayan pa na sa membro sang pamilya ta kung magkalabilin ina. Bistado! Panahalinan nga imbis nga Bistado! maghirupay ang pamilya, why? May sako ka naatinan nga, actually ang ginatinan ko to nga kuan nga lubong. Ang misa sang pare, mga kabaran daw lubong to bala ni inang late Councilor Attorney Joshua Alim. Bistado! Dumduman ko gid ang pare mga kabistado naghumili o nagwali. Bistado! Ang ambal sang pare sa ila mismo pamilya, siya mismo ang naghatag sang testimonya sa ilang nga pamilya. Bistado! Kaya kundi siya pare siya, tapos may utod man siya nga manggaranon. Bistado! May utod man siya nga to sa abroad, no, do mo nabi. Bistado! Ti siya ya pare siya. Mga kabistado,
pwerte kalapad sang ilang nga mga kwan, sang ilang nga mga kadutaan ko, no? Bistado! Balsang pare, no? Drabing manggad nila, damo sila sa mga propiedad nga ginbilin sang ilang nga mga ginikanan. Bistado! Sang buhi pa kunong ilang kunit na patay ilang nga amay, ang nabilin iloy. Bistado! Sang buhi pang ilang nga iloy, mga kabistado, gatipon kuno na sila pirmi sa ilang nga ancestral house. Bistado! Kagtapos, kada Paskwa gina, gatipon sila sa ilang nga ancestral house kada Paskwa. Bistado! Tapos kaulupod na sila kaon, ga-jamming sila, ga-enjoy sila, upod sa ilang nga iloy. Bistado! Samtang buhi pang iloy nila, no? Anay sang ulihin, napatay ang ilang nga iloy. Bistado! Sila nga mga kabataan nga nagkalabilin, daw pila sila ka mag-utod, daw 5 sila ka mag-ululutod. Bistado! Ang iban ato sa abroad, ang iban ari mandiri, may mga propiedad, may mga negosyo. Bistado! So, sa nag-abot sang tiempo nga magtinungaay na sila sang ilang nga mga propiedad kay manti nagkalamatay ng duha ka mga malam nila. Bistado! May arang isa ka utod nga hindi magpasugot, may arang isa ka utod nga hindi magpasugot, may ara man nga mapasugot, may arang nga hindi magpasugot. Bistado! Basta nga nag-ilinaway sila nga hindi sila mag-ilinsindihanay nga until now, hindi nila matunga ang ila sila nga mga propiedad kay isa hindi magpasugot, ang isa mapasugot, ang isa hindi man. Bistado! Hasta nga nagdampiganay sila, may ara nga sila nga duha nga mag-utod ya ayuhay, ang duha to ya ka sa piyak to ayuhay man, tapos hindi sila ayuhay sa duha, ang isa to gasulusulo man to saya. Bistado! So, muna bala, mga kabyanan. So, ang hambal sang pari sa iya sining humili. Bistado! Nga siling niya, sang una, ginahandom pa niya nga halos kada Disyembre, gatipon gina sila nga mag-ulutod, no? Gaululupod sila nga mag-ulutod, nag-jamming sila, gaupod sila kaon, gaupod sila celebrate sang Christmas, gaupod sila celebrate sang New Year, no? Bisan may mga pamilya na sila, ang pamilya nila ginadala nila, gatipon sila, no? Pero sugod sang mapatay ang ilang nga iloy, kag wala sila mag-insindihanay sang pagtungaay sa ilang nga propiedad until now. Lapit na lang sila mapatay, mga tigulang na sila, lapit sila mapatay, pero wala sila nagaburog no hanay, bangod gid lamang sa propiedad nga ina. Bistado! Lantawan nyo kung ano nga klase nga kung ano nga klase sang pamatasan ina. Bistado! Lantawan nyo kung ano nga klase na. Tungod lang sa ginatawag nga tungod lang sa manggad, tungod lang sa propiedad, hindi ka mo yung mag-insindihanay sa mga utod mo, hindi ka mo magkita, ay bisan ultimo Christmas, hindi ka mo yung way ka mo gabinugnuhanay, way ka mo gatinawganay, way, amo na bala? Bistado! Natawan nyo kung anong nga klase ka, pangabuhin, anong klase ka, hindi bala? Bistado! So mga kaabyanan, no? Ginharian na kamo sang demonyo. Bistado! Demonyo nagapatunga, no? Gahambal ang demonyo, sila niya, hindi ka magpasugot na, niya kay gamay ng imo, hindi ka magpasugot ka, kung gusto mo, patyan na lang to siya para mangin imo na tanan-tanan. Bistado! Amo nagakatabo, mga kabyanan. Bistado! Parehos bla sa istorya, mga kabyanan, sa to sila nga balaan nga kasulatan, sa istorya ni Cain kag ni Abel, bla. Bistado! Ni Isa sa kay mo to, plangga sa sang Dios ato gani iya kay hisa lang gani to. Ariya kadalok-dalok pag ganiya. Bistado! Hindi lang kay kahisa na kag kadalok pa. Bistado! Mga kabyanan ng akon, no? Simple lang ng mensahe ko sa inyo, sa ato sini nga mga pumuluyo sa ato mga kauturan. Bistado! Ang magkalaigo dati bahala kamo da dapat ligwato nyo na day, no? Kaya halos kilabanan damo ginamigo mga amo nga klase sang kwan do pamatyagan ko do pastor man ko ba. Bistado! Nagsunod na ko sa kay Pastor Jenaw. Nasundan ko abi di wali mo. Bistado! Yantes ko magsulod sa akong programa gapamatian ko sa wali Pastor Jen. Bistado! Mga kabyanan, no? Isa lang kabalo kita nga tiga kayod kita para nga mabuhi, mga kabyanan, pero Moriones tiga rapon di Santissima nga klaseng inyo ni. Bistado! Mga kabyanan, ang ako niya ganiya mabuhi lang kita diri sa kalibutan nga uloy tsaktuhan lang Nga inabla kung gusto mo magbakal sa lakyan, makabakal ka man sa lakyan. Kung gusto nimo nga magkanto sa mall, makakadto ka man sa mall. Gusto mo magbakal sa amo nga kasulong nga balaklon, gusto mo nabakal, gusto mo magpatindog balay nga
Hindi, actually sa totoo lang, hindi advisable nga magpatindog ka sa dako-dako nga balay tuod. Bistado! Labi na gid kung kamo nag-istada mga duwam na kamo, 3 mukbilog, 4, 5. Bistado! Patindog kay mo sa damo-damo nga dako-dako nga balay para nga ipakita mo sa sosyudad, ipakita mo sa publiko nga dako-dako balay mo, nami balay mo. Bistado! Sino may istar sa da? Ha? May istar na ba? Si istaran pa na pilakadlaw na kakwan ka tamawo. Bistado! Ha? Patindog ka lang sa gamay nga balay nga daw ilong saktuhan na kamo makahulag-hulag na hindi pa kamo iyawan lang sanay ni misis mo. Bistado! Ha? Kung gusto mo nga tirahon si misis mo, iyawan, hindi ka na iyawan laga sa iyabla pag dakop pa, pag arigay mo ra dayon blaw. Bistado! Ay kon parang litan nga kapin pagid kay uso na subong sa mga social media. Bistado! Uso na subong Facebook, kung kaysa o cellphone. Bistado! Magkaon ka mo kung kaysa, ara ka na sa lamisa. Hindi ka nakatawag sa iya to sa iya nga kuana sa iya nga Bistado! hindi ka nakatawag sa iya to ang imo nga tawgon mga kabyanan ma-text ka na lang, ma-text ka pa, ara man lang nasa sa kwarto, tiksan mo paghambalan nga kadto na di manyaga na ta. Bistado! Talagsa ka na sa Malaka, makakita mga kabyanan nga ang bilog nga pamilya nagaupod kaon sa isa ka lamesa sa sulod sa ilang nga panimalay. Bistado! May ara iya nga nagauna kaon isa, tapos ang isa ato piyas kwarto, naga-ML. Bistado! Tapos ang isa to ato pato sa piyak, way na nagaburug no hanay, way nagaistoryahanay, kay kun magatubangay sa lamisa may mga cellphone. Bistado! Samtang kaon ang iyang matara sa cellphone, hindi kay sa mata sa iyang mga kaupdanan o sa iyang nga mga miyembro sa pamilya. Bistado! Tiyan mo na sang rason kung nga ngati ang akon niya, ginahimo ko sa pamilya ko. Bistado! Basta hindi magkaon, bisan may cellphone, pero hindi pwede ka uyat cellphone samtang kakaon. Bistado! Dapat ato bangay gid, tapos dapat may time nga mag-uyat sang cellphone, kag may time nga hindi mag-uyat cellphone. Bistado! Amo na mga kabyanan ng kampyong kwan subong ay ka Bistado! hindi bla sa mga kwan ko advice na sa inyo. Bistado! Check na ton mga kabyanan ng dugang nga mga balita kay impormasyon nagika na kay kabistadong Boni Somblingo sa dugang nga mga report kay informasyon. Bistado! May ara nga ginhiwat nga drug by bus operasyon na maliwat ang ato sining makatapos sa kapulisan. Bistado! Drug by bus naman niwa. Lakwa naman ni ng dakpanay naman sa mga drugista diyo. Bistado! Galing kiti hasta man nato sa dakop. Puro man lang dakop ni Roy Mantupa. Bistado! Mga kabyanan, no? Check na ton mga balita kay information nagika na kay kabistadong Boni Somblingo. Bistado! Kabistadong Boni sa report may ngapon. Go ahead. Ngayon ako na kasi sa Dong John, no? Isa yata persona ang gingaristar sa hapon, mga alas 3 sa 40, sa Nobyembre 21. Kung sabihin na gingaristar niya siya, dala sa may barangay Top North, no? Distrito sa Mandoya, kung sabihin niya siya ang bypass operation sa katapos sa kapulisan sa Mandurriao PNP. Kung sabihin ang suspect dire, kilala kay Fermin Jan Colorado, Grosita, presidente ng isang barangay Amirang, Panuaya sa Kabatuan Kabisadong John, no? Ang pag-conduct sa bypass operation, no? Pangunahan ni Police Major Rizzo Magaysay, no? Ang station commander sa Mandurriao PNP, kung sabihin dito nga na-recover sa kapulisan sa aton nga sa sining nga suspitsado ang limatanan ka sa shake nga suspect nga 5 ka kasing Shabu kabistadong John, no? Kung sabihin na na-recover man ang bypass operation, ang bypass money nagabalor sa 2,000 shin, no? Kung sabihin na nagabugat ang ini nga duga, no? 0.5 grams. Kung sabihin nagabili ni sa Kabistadong John 3,400, no? Kung sabihin ang ini nga suspect si depende dire sa may Mandurriao PNP, no? Kanina nalingagaw kita nagadto sa may Banwasa Padilla, hindi na monitor kita ginagami na tumba nga poste dapit sa may overpass, no? Abot naton to nagatindog na kami sa Dong John. Kadasig pagpatindog sang isaya ka kontraktor, no? Mayon lang kay YC na topan lang mga salakyan
medyo tarataway ito alas 11:30 kagina natumba ining nga poste dito sa may Banuaya sa nga pamilya Kabisadong John. So para ako na madulong nato nga balita kang impormasyon diri sa may syudad sa Iloilo. Ako naman yung Kabisadong Boni Sumblingo basta balita sa Serbisyo Publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kay sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Boni Somblingo. May kang tanan sa sining isa ka drug bypass operation pasiplatan tabi si Kabistadong Joel Abilay kung kamusta siya. Ano ihan ang mga balita to kag informasyon kay Kabistadong Joel. Pero i-check naton mga kabistado ato sining report direkta sa syudad sang Cadiz sa probinsya sang Negros Occidental. Bistado! Mga kabistado po siya kay Kabistadong Joel Abilay. Bistado! Ang taon ta kung anong mga balita to, anong sitwasyon sa Negros to. Gaulan ba to kung gainit? Bistado! Daw hindi ta kakita signal si way signal. Ito naman siguro sa babaw bukid ay. Mga kabistado, daw lang alang na tiyempo ta diri sa ato sila nga pagpangalagad sa mga YouTube channel naton nga mga viewers. Salamat kid sa inyo sila nga pagpagigupod. Sa aton man nga mga viewers nagikan sa nagikan sa ato sining Facebook page ang Radyo Bistado. Bistado! Kag sa ato sining GCNL no, ang June Kapulot News Live, abi. Pasiplatanta no, si Alma Mission, si F Cormida, si Ira, si AJ gaharak-hak sa atong istoryo, si Melba Bilhira Buenafe, kasi kay Robert Burgos no, mayong hapon. Salamat sa pakigupo diri sa aton kay Christopher Yanguas, kay Hilda Capada, kay Berna Salvilla, kay Nilo Loredo Gamusa, kag Nining Grace Cathedral. Mayong hapon gid. Salamat sa inyo sila nga pakigupo diri sa ato sila nga pagpangalagad, no? And sino pang way tadi ma-mensionar? Si kabistado si Jimmy Canido, no? Si Yolina Arancilio Alcorin, si Berna Salvilla, si Cleofi Supremo, kag si Christopher Yanguas, no? Kanilo, nabasa ko na, okay? Kay Andrew Guardafe, kag sa kay Nonoy may ngapon, sa kay Police Major Siduko. Oo, amo ni si Police Major Siduko, gali ang kwan, no? Ang amo ni sa ang bag-o nga kwan nga spokesman, no? Spokesman sang SITG Palibusper. Okay, kay Police Major Siduko, no? Kay Giovanni Pacura Brillantes, no? Shout out man. Kay Erika Alegro, Minda Magno, mingod tuman dira sa Sabana, kay William Dakyanan. Okay? So, nangalan na tiyempo ta diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kabyanan, daligid lang kay may call ako, no, importante. May ngapon.
Serbisyo, makasigurado ay idol Pasensya gyud sa aton nga mga tagparamatiya kay nanawag akon nga akon nga abogado. Yan nga mali, Hiring abi ko buwas mo. idol John. So mga kabiyanan sa ato sila nga pangalagad. Arang-alang na tiyempo ta diri sa programa sa Radyo Bistado sa ato sila nga pagpangalagad. Antes kamo Sigurado may antes trabaho. kita magtakop, gusto naton nga ipahibalo sa inyo. Sa mga may problema sa baga mga kabiyanan, medyo pigado inyong paggulugin hawa. May mga problema kamo sa asma, sa inyong nga baga, TB, COPD o kung ano pa da. Respiratory system nga problema mga kabiyanan, gamit kita sang Vitalangs capsule. Ang Vitalangs capsule ang mabakal ninyo sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. Ni pagkalipati Vitalangs capsule. And of course, sa ato naman nga mga kauturan nga mga medyo pulupigado ang manoy ta daw nagasurinder na permis manoy. Magluwas mga kabyanan sa Everyoung capsule. Mas nami pagid kundugangan ninyo sang Bravo Food Supplement Capsule Formen. Ang Bravo mga kabyanan may mga sangkap ining maca, may jatropha kag Cornea crassa. Nga mo ini ang gintingob nga pwersa para sa pagpabakod sa ato sining lawas, resistensya kag pinaka the best mga kabyanan para sa problema sa erectile dysfunction. Gamit kita sang Bravo Food Supplement Capsule Formin. 3 malang ni kakapsula nga kung sa mga ginarekomendar sa inyo. Ang Bravo, ang Vitalangs, kag mga kabyanan, most especially ang Everyoung capsule. Everyoung capsule, bag-o sa inyo para matinan, apang amo ini ang makalupig sang inyo tanan-tanan nga mga balatian. Everyoung capsule, bakla ninyo sa mga butika, malapit sa inyong lugar sa bilog nga Western Visayas. Bistado! Hoy na mga kabera, kita tiyempo diri sa ato sining pangalagad sa ngalan sa aton nga mga reporters. Upo naton si Kabistadong Joshua Haka, Kabistadong Vincent Villano, kag Kabistadong Bonnie Somblingo. Bistado! Upo sa ato sining digital Bistado! ato sining mga kaberan nga digital architect. Upod sa kay Kabistadong Richard Meribeles. Bistado! Ang news center naton Kabistadong Karisma Alagao. Bistado! Upod sa aton nga technical partner Kabistadong Bonnie Hatiko. Bistado! Sa kinahanglan ako naman abyan sa kahanginan Idol John Alojado Capulo. Bistado! Salamat sa pagpamati. Mayang hapon Western Visayas, mayang hapon Iloilo, mayang hapon Philippines, kag mayong adlaw sa bilog nga kalibutan. Bistado! Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma.